Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Kuno Negros Occidental, liwat nga magapatuman sang pag-require sang RT-PCR test sa mga bakunado man o Indi sa syudad sa Bacolod naman, wala sang pagbag-o sa mga travel requirements. May report si Nico Delfin. Status quo kung wala sang pagbag-o sa travel guidelines sang Bacolod. Suno kay Ang, Executive Director sang Emergency Operations Center, na paidalom sa Alert Level 2 ang Bacolod. Gani wala sang may dugang nga restrictions. Pero ila sa gihapon ipatuman ang hugot nga border control para mapunggan ang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Ang Negros Occidental nag-anunsyo nga mag-require liwat sang RT-PCR test bisan sa mga vaccinated na nga mga pasahero nga gikan sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3 sumugod sa Domingo. Ining gindayaw naman sa grupo sa mga negosyante. So that is good move para ma-contain ang Omicron na spread in areas na grabe. Suno kay Frank Carbon, Executive Director sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, kag isa man ka fastcraft operator, nagalaom sila nga kuntani mangin palarehos ang pagpatuman sa mga tikang sang local government unit sa rehiyon, agod mas mapabaskog pa ang kampanya kontra sa virus. Isa lang kapran si Champol nga galos, amo lang itira, amo na buhol kampali. Tama ni husto ni kami conforme kita sila. Kasubong sang Negros Occidental, iga-requirements sang probinsya sang Iloilo ang negative RT-PCR test sa mga pasahero nga gikan sa gwa sang Western Visayas sumugod sa Enero 10. Iga-dumili naman ang pagbiyahe sa mga pasahero nga halin sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 4 kag 5. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.